Wala sang may na-record ang Iloilo City Police Office o kon ICPO nga mayara sang organized groups nga mga foreign nationals sa syudad sang Iloilo. Sa hearing nga ginpatigayon kahapon nga adlaw sang Iloilo City Council, ginpahayag ni ICPO Director Police Colonel Juresti Coronica nga apisar nga wala sila sang may na-monitor nga organized group sa Iloilo City apang wala ini naga pangkampante. Samtang ginpahayag man sa natungdan nga wala nakahingyo ang Bureau of Immigration o kon BI sang bulig sa ilatuhoy sa mga foreign nationals sa Iloilo City. As of now, there is no organized activities perpetrated by foreign nationals, but we are not discounting the possibility. That's why we are constantly monitoring the activities of any foreign nationals, especially with regard to Nagapanawagan naman ang Bureau of Immigration kag kapulisan sa publiko nga mag-report sa gilayon kung may mamutikan nga hindi amo sa ilang nga palibot. Report nagikan sa syudad sa Iloilo ini si K5 Jenny Kauyon para sa kampiyon nga balita sa serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.